Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. 9. Ining na oras ginadulong sa inyo. Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines na tayo para 5:11 sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sininga mga suking at tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sa Panay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts ng Palawan, parts ng Masbate. Liwat ka mo namon nga ginabi-abi, welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 14 kita bulan sang Tigkiriwi, ang bulan sang Agosto. Today is Mother's Day because I believe today is payday. Kay buwas 15 Sabado, alang-alang sa sweldo. Kita mo mayong ang yuhom ni Sir El Rey kag di Action Nelmar niya mo niya abansi ang sweldo. Galing kati hosto lang inogbayad sa utang. Okay lang na malipay man ang ginautangan nyo kaya nagabayad ka mo. Ang hurobaton nga nagasiling sa katigulangan, utang lipay-lipay, sukton away-away, patay ang negosyo, usmod ang ginutangan. Namin sa duwaya kaya nakabayad ng utang nila, si Nelmar kag si Sir El Rey, may sobra pa. Munang mayo. Ang lain na gid, way ka pa kaubos ka bayad ka utangan mo, resto ka pa, kaya may nagahulat pa gid, nga nader balayaran mo sa tapos bulan. Sige lang, that's life. Amo ginayang pakabuhi sang Pilipino. Importante sila nila, Sir El Rey, buhi. Mentras buhi, kung si Papang Nixon tahong pa, was-was lang kung humay, iariya lang kung mais. Importante, walang kulumanisya. Kita mo,
conforme si SPO4, my good friend Alan Di Guzman. Sir, may hapon na si mo ara kaglida. Garantaw sa live streaming nato no. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, mga pangalagad na. Updahan kita sa atong siningga mga patrola unit reporters in action sa pagdulong sa pinaka-ulihi labas nila na tipon nga mga balita sa tagsa nila sinika mga areas of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal, buwas. Una, mabatian diri sa aton nga pagpangalagad, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Updahan kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control Technical Side. Si Broadcast Engineer Nelmar Madera, upod kay IT Expert Sir Elray Dotilios. Dito sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Sunod siyang bago si Broadcast Engineer Bernie Villacaras ang Batang Suay. Sa ngala ni Loverboy Action Barlon Hinueya, ang regular ninyong angkorman sa Silika Palatuntunan, pat-ininyo basta Biyernes kadlaw, ako ang magapungko sa trono ni Action Marlon. Update niyo ako sa labilin, 46 minutos. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Welcome sa inyo palatuntunan. Oy, thanks God. Kaya mayo sa buong lakas ang panahon, no? Halin kahapon ba ara manimuulan nga way untat, halin sang aga, sang ugto, sang hapon, hasta sang gabi, hasta kay na sang kagahon nga ulan. Pero pagpatak alas 7, alas 8, nagsanag ang kalibutan. May maayo nga palabutom, kay pizza 15 na. Buwas. Bulan sang Agosto. Ito kadasig lang sa numero sa kalendaryo, no? Ito ginakakas lang ang numero sa kalendaryo. Salamat gid kay Lord. Kaya na maayo sa mong daragan sa panahon, although nga may mga porsyon sa kalangitan nga ara gyapon ang paghuluhurma sang aton sini. Nagalom, nevertheless, waay kaulan-ulan sining hapon. Thanks God. Alas 8 karon sa gabi ha, sugot na curfew, may liquor ban. Kung nagkasilay ka ng iban, sininya tanay kakaso na lang ni Mayor Bing after August 14 or sa Lunes, sabi i-anunsyo ni Mayor Bing. Bisan ara lang kuno ang liquor, ang temprano nga siling nila, temprano nga curfew. Pero ang importante, tanay kakaso lang ni Mayor Bing ang liquor ban. Kasi nga pamati pa si Mayor Bing Kasi rin niya baka inom-inom tako temprano pa. Pagabot alas 8 kundi pulit tas balay ta kapag pamuyong. Namo ng kalabanan nga ginaayok isang tanan. Ya okay na. Maugatan na mo na ang curfew 8 PM to 4 AM. Ang importante kakasolan ni Mayor Bing tani bala ang liquor ban para nga baka tungging man ta. Kundi bisan paano buhi man ang negosante. Mayor Bing, may hapon da. Vice Mayor Elcid Pamilyaran da. Atong nga mga city council sa Bacolod. Ibanda ka pamati sa Action Report Afternoon Edition mo. O na mga bulo balita, kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Ang balita sa Kapitolyo, bantayan nyo. Kay Action Ed Dinaboso, contact tracing teams sa siyudad sang Bago, gintukod na. Balita naman gikan sa City Hall, dalaw ni Action Artayo po ni LGO sa Bacolod, nagatinguha nga mahatag ang nagakaigo nga suporta sa DepEd Bacolod angod sa pagbukas ng klase. Councilor Novero ginaabi-abi ang pagpaiso sa klase sa Oktubre 5. Tisiling ni Nanay Leonor Briones napaisulon tanay ang klase instead sa August 24 imuon ta October 5. Okay man na sa inyo October 5 ang klase diba kare kasi na lang katani kasuntuin na lang ang klase
Ang mga private, yati, way na problema, kaya makasarang-sarang ang mga ginikanan nga nagapeskwela sa kabataan na sa private school. Pero ni mga public school, medyo pulo pinot ni sa mga ginikanan. Pulo pinot yung mga modular ni kay pagkano iban maabtans ni nga mabukas ng klase kuntani sa Agosto 24. Kaya natanaan ang guro sa aton nga DepEd Secretary na do pulo pinot gid. At the same time nakitama sa presidente kasi ni Presidente Duterte di tanay pag-iduso ang August 24 nga magbukas ang klase ibutang tabi sa Oktubre 5. Dama man nga mga official na to ando nagabi-abi sining pagpaisto sa klase pro ang maginikanan sa tutuod ng bala kung pasugtad mo lang muluya ka inilada sa tuig na lang mo wala nga rin madula sa ato na sa katuig hindi kita eskwela kasi meron kita pandemic mo meron kita nga virus nga ginapakigbatuan tibutaw na kabataan sa alang-alang budlay man na okay, ginang edukasyon na problema, pero sa sino nga sitwasyon, sa pandemic ang ginatubang ta, pwede mo na guro mapaiway ang klase sa katuig? Sa iba Sir El Rey, okay ka, pabor ka? Na ini katuig, wala na yung klase? Si Toto Yomar ni, waswerte mapaiyaw ni Baboy kung hindi pa daw ng klase ni katuig. Doon na, damo kita ginikanan, subok ang ginatagaliog. Specialmente sa mga public school, even may mga maestra, ang mga maestra sa tugtog lang, kaya ipos nila, pero likod sila tanan. Dumasilin sila nga, bida suntuid lang klase, Halika hindi ka ba nakahambal kung ikaw maestro sa public school? Basi ka madalaan ka, obrata. Totoo na. Kaya ipos na yung iba nga mga maestro. Pero para sa ila, luyang na lang ipaisong na ang klase. Isang tuig. Sa ima na sa maginikanan, ng kabataan, ara nag-eskwela sa mga public school. Tama gaya ka, kaubol. Why preparasyon sa tuntuod lang? Yung mga solosorbil ni Nanay Leonor niyo, kasi di palupa, di ko isa mo. Mga solosorbil, di ko isa, kakuna mo niya muna sa ibang nga probinsya, sa ibang nga riyon. Do okay git ang dalaga nila. Ay sa tuod lang, believe me, damog niya ginikanan, ako sila ng pasugtan, ipaisol ang klase, ibutang sa masunod nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Kabay pa. Pero depende na. Anong yung mga bulabalita sa nasyonal? Areo, Pilipinas, gindugangan sa bagong 6,216 kakaso sa COVID-19 subong adlaw. Grabe, no? 6,000 kitang gindugang. FDA nagklaro nga voluntaryo pag-intra sa clinical trial sa COVID-19 vaccine. Sa piya kamahin 12.28 million pesos nga SAP beneficiary or 12.28 million nga SAP beneficiaries nakabato na sang second tranche sunod sa DSWD. Sa piya kamahin dugang incentives sa mga health workers na lakip sa probisyon sang bayanihan to suno sa Department of Health. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:22. I-check na ka ito, siri nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kamusta na rin paglibot-libot ni Action John Diaz sa maayong alakat sang panahon. Destinasyon din. Kamusta ang dalagan sa trapiko sa syudad sang Bacolod? Yari ang situational report ni Action John Diaz. Live report from where the action
Patrol 2, dyan may hapon, Piscreen. Ang patrol sa gihapon padayon nga nagalambiyon sa pila ka madalanon sa palibot sa surat sa Bacolod sa Niman nga hapon ni kami sa area sang Dalan San Juan. Okay. Sini nga hapon nagsurek sa may lapit sa may Plaza Mart, no? Kita ano tanay na mo ni Papang manglibot kami dire. Kay Tito Sarado na naman ang moso ni Oras ang pila ka mawalaligyaan dire sa may Plaza Mart mismo sa Nereka. Karon nga hapon kung dalagan o kung sinakyan ang atol pagamalan na matamat naman nga nagajutay. May Tito Gadugay na size na pagpatak sa na size sa mga mall sa sulad sa Bacolod nagapanira naman mga kakson. Pero kung dalagan sa tropiko atol pagamalan iman nga hapon sa isang dalan na San Juan Declaramente na makakson from Burgos San Juan approaching area 3 sang Rizal San Juan sa hapon nakabig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Labot kita diri makakson area man mismo sang San Sebastian Extension Alan San Juan sa hapon makabig naman diri light to moderate ang traffic situation makakson. Panasal di ba kita natanong sa mga Eric mga pribado nga salakyan ang bitaw, bakas man ang bitaw sa pagpangbantay sa mga motorsiklo. Singgo motorsiklo wala, may mag-aangkasanay. Ay, dapat may barrier, ganyan daan mo. Kadwa dre, di ko wala ka lisensya, ginacheck man na nila mga kakson. For example, paglabay sa patrol, dra along the public market. Pertidiktong sikyar kay Inas, bitaw. Uwing ka wala sa may backup 6 sa area ni Police Captain Herber Bonilla. Kapot nato do kay na ang pamaras ang traffic enforcer do hindi ka nagugtat ka pamaypay ang ila sa mga motorsiklo. Kaya di na mo nagiman mo masamo senyoras na pinauli ang kalabanan sa kain na lang sa motor kung may haraman nila kaugalingon nga salakyan. Kung ikaw naman niya nga do wala sa personal nga salakyan, hindi mo ka makasakay di pasero nga jeepney mga kakson. Hapon, ari na kami sa may Araneta. Do karasig ng Samon Libot kay man taligwabi sa madalanon sa palibot sa syudad. Nato dili makitaan mga kakson ni mo de pasahero at jeepney. Hindi gina mo sinablakson Eric kadamo sang mga pasahero nila. Okay. Kangan pagit ka may diversion nga daan. Ang sang do korong-korong na sulad-sulod sang ilang salakyan. Mapili ka lang kung ano nga damang imobili yun. Di nagjupay naging damakon mo sa isa karuta sa Takuling downtown area nga ari diri sa tubang sang ano ni nga balaligan sa unit top na dampi. Di taglima lang kabilog ya pasero. Di kumagamos sini kung tagpulo lang man ng 50 pesos. Ato kay Grigo lang naguro sa iya nga tugong. Sino may manggubat kaya si Robilio taxi hasta subukan ko may kabatak pa sang iya nga kilaw. Ano yan? Pas-pas lang ano na yung manggubat? Was-was ko naman, reala ko mais. Kung wala naging importante, wala lang Malaysia. Kung may Malaysia. Was-was lang na kay buhay ka ba, Noy? Ha? Was-was lang kay buhay pa man si Nunoy. Was-was lang kay buhay pa. Riya lang kung no tiyo, nagiti. Untay buol Kung nagiti yun lang. Tiyan mo yun, pero ang iban riya mga kakson. Nga po na wadi pasero ng jeepney, awan man ulat rin kang pila, okay di. So tayo ang pasero, ang iba lang sunod nagadamo yung pila, kagang linya sa mga ATM bla. Dari sa tubang sang tapos may Metrobank Dampeko, bawa. Pero yung pila hay dari sa tatapok daan, aramin tayong video. Ang linya, vertical nga po mga kakson, no? Nakakita man natin, pero ang iba din natin ng mga kakson, nag-practice ng magidman ng pagsuksok sa face shield. Nakita, nagasakay sa masalakyan mga kakson, sa lima de passer ng jeepney, nakasuksok sa face shield. Tingnan, isa man ang requirement nga ginpapanahog sa motoridad. Doon na lang sa kaugalingon na, doon ka magsunod na lang man kita. Sa Bacolod City Police Office, kaya na yun, no mask, no entry. Ang lain, pag hindi kayo no mask and no face shield, no entry. Oh yes, no face shield. Kung may mask ka, wala ka face shield, hindi ka sa Lucid Quarter, sa Bacolod City Police Office, kaya lang komplito, gid. Anito yung matabos ni Draco maglambiyong naman kami ni Papang preparar kami face shield namon. Si Papang galing niya, always ready. Always na si ready, si Papang nga. May ready siya face shield, akong pinabilin ko akong face shield. So buwas dapat obligado kita ni. Gani? Face shield kita ni, action ni Rick, no? Man nga matinihon ang patrolari kami dali sa dalom sa Hanan Dumont Tower. Di sa mismo akakson sa dalan Gatoslaw. Ang sitwasyon sa dalagan sa trafiko, makabit na rin karoon nga po nga light to moderate naman makakson. May nag-park na rin ari din shopping Lasal ng area. Ang mga pasero padulong sa may Estefania. Kasi pila sa buong Fortune Town bla. Labas sa pila sa masalakyan makakson sa imag nga matinihon. Ang sitali
office padayon ang laban na paglambihong karon nga po na ang patrol car ka police station number 1 naka-standby diri sa ginsang ansang dalan Luzuriaga katuslao kahit ang taho kasi ng bunot diri sa may downtown area. Wala ba makita si Captain Estupa ka nagalagaw-lagaw? Major si Dela Dibay? Hindi, sa Station 2 bala, may matiparahan si Captain Estupa galagaw-lagaw? Ara na, kay nag-disinfect na to sa sang station kay na. Okay. Ato sa nag-report sa kinak sa direk, nag-undergo sila disinfection nga ginatawag. Ati Mayo? Ayo gani, no? Dari naman kita sa area sa Luzuriaga. Damo naman mga sidewalk vendor doon nagbinalik na naman sila. Dari naman, pero importante may hand washing area. Lagyan, isda, no? Ano di sa Axel kompleto sa Ricardo's na Carson. Ay nga po, naaaring balantayan eh. Ito lang matamat naman tipo ng galong. Para naman taring magtayo yun lang nataway kag hindi lang magulan. Gani, Blaw? Nakarami sa panyempo natin sa palibot mga kakson. Na ang pinakauling nga sitwasyon diri sa itong kinakamtangan, tiningatirion na kami lapit sa area sang dalan gaduslaan ng Loksin. Nandri naton ang mga traffic enforcer sinapnot man din kagari man sa lugar mismo dining hapon. Pero sa ito mga kakson mo ng pinakasitwasyon palibot sa usalat sang Bacolod dining dalagan sang trapiko nagyapon bugos man Unidos, wala sang acid, wala sang caffeine, wala sang preservative kagalal certified. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sang aton nga konon, nagabuligman pa aptik sang aton. Sa aksyon sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Jackson John Diaz. Live report from where the action is. Patrol 2, libot-libot sa pila ka mga dalanon diri sa Metro Bacolod. Balikan talaga sa Jacob ay Chempota sa iya sinatipon nga mga aksyon balita. Ginatami ako lang liwat sa mga hapon si na-promote na sa gali. Iposipo sining migo ko. Nag-text ako niya, promoted na sa sir, si Police Lieutenant Alan Di Guzman. Ay, gali sir. Promoted ka na sir, Police Lieutenant ka na gali. Baw, way kagid ka pabatsyag ba? Lain pa katao na pabatsyag sa akon. Dapat sir, kuwanan mo na. Padaga-dagaan kag paduguan mo na sir. Way kita da, Police Lieutenant Alan Di Guzman. May hapon dira kay PO2 or PO3 Morino sa kay classmate Georgine Honsayo pamati masasatong sininga pangalagad kay Jonathan Beya and family dira sa may 13th Hilado Street ara sa daga monitor Toto Jonathan Beya and family. Sige, magabalik ang inyo sininga pala tungturan action report after an edition Biyernes na presentation. When we come back, report ni action na ginabosok ang sirat tayo pon pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod.
radyo. Makulong yung kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Balik din sa ato sa pagpalakad Action Report Afternoon Edition Friday na presentation. I-check na mga report na. Gikan sa ato sa mga patrol unit report. Standby sa report na Action Artay Hopon. Unahon ta ang report live. Gikan kay Action de Naboso sa Kapitolyo Provincial. Ang syudad sang Baguho nagtukod sa ila sila kaugalingon nga contact tracing team. Yari yung report ni Action de Naboso. Line number 3. Action natin may hapon. Please come in. Action na Eric ginactivate na sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bago ang ila sila contact tracing teams agud mapadasig man ang pagtap na kung hindi na maglaptap pa ang virus o kuno ining COVID-19. Pero kay Bago City Mayor Nicolas Yulo, nagtukod sila sang 5 ka contact tracing teams kundi may 5 ka miyembro kada team. Dugang pa wala labot sa contact tracing nga gintukod sang LGU, ginmando man sini nga magtukod sang tag 5 man ka teams sa kada barangay sa syudad sang Bago agud mas madasig ang ila sini nga trabaho. Ginpahayag man sa alkalde nga in place ang ila sini mga plano kag ginahimo nga tikang agud maproteksyonan ang mga residente sang syudad batok naman sa COVID-19. Sa karon as of August 14, Action Eric 59 ang na-record nga kaso sa syudad sang Bago nga ginabugusan sang 3 ka-aktibo nga kaso, 25 ang naka-recover kag isa naman diri ang napatay samtang sa nasambit nga record anom diri ang makabig nga community transmission kag madumduman kahapon nga adlaw sige pagwa man nga record sang Provincial Health Office ang syudad sang Bago ang nagapanguna sa nga lugar diri sa Negros Occidental nga may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Sa aton mga ka-action bala na kay balo ka po bala nga sa sini nga panahon importante ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mga balatian. Gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Action de Naboso live report. Gikan sa Kapitolyo Provincial. May hapon nila kay Mr. and Mrs. SB member Boy Gregas. Sa Banwa sa Kawayan, monitor gid siya ho. May hapon nila kay Mr. and Mrs. SB member Henry Boy Gregas. Sa Kawayan naman si paring Mr. and Mrs. Nono Aguisando sang barangay Banuling, Banwa sang Kawayan. Sa mga Magbanwa family dira sa Kawayan sa kay Tuwanda Magbanwa. Sa mga Magbanwa family dira sa Kawayan puwerti kadamo-damo kita sila. Sila isang amigo ko niya nabi kinaksyon ni Recon ilif ni Mayor Bing ang liquor ban bisan na 8 PM pang korpyo basta ang liquor ban ilif lang ni Mayor Bing dason simana. Kabay pa. Lantawon ta. Ayos! Ari sa report ni Action Eden Naboso. Ari sa Action Art. I hope sa report live gika sa area sa City Hall. LGU sa Bacolod nagatinguwa nga mahatag ang nagakaigong nga suporta sa DepEd Bacolod. Angon sa pagbukas ang klase, Councilor Novero nag-aabi-abi sa pagpaisol sa klase sa Oktubre 5. Yari ang report ni Action Art ay hupon. Line number 1. Action Art may hapon, please screen. Huwag gani malabutan 12 oras. May bago naman nga kwan ng mga development. Yes. Okay, pag-interview to kay Councilor Novero, siya magani nag-text lang niya, uy, ano ato? Nawaw mali si Councilor? Ha? Nawaw mali si Councilor? Daw reaction gani ni kwan. Hindi man wow mali kay actually sakto lang itong iya. Tiprong iya ba ang mga statement okay man lang actually yung statement niya okay gid. Luwas sabi nga August 24 pa kay ina pag-interview ko ang schedule. Daw nakakaon na siya sa Kupik sa DMG mo. Na reaction na
gagawin Nixon ko din, no, isang daw. Pero Ario, ang personal ganing opinion yan ni Councilor Renisito Novero, as all we know, nga siya ng chairman sa council, sa Committee on Education, sila niya actually, ang ginalantaw ko diring hindi ni mga post mo ang mga preparasyon na ginahimo sa DepEd. Gani. Luwas nga mag-o ining system action, Eric. Ang process bala sa pag-release ng pundo, ang process sila. Porque kasi bod, kaya kinanglan maagi kaginiya sa proseso mo, hindi na pwede nga i-release mo lang gilayon o i-release lang gilayon ang pondo since nga ginadalian ang opening of classes. But yet nga ginpaisol on October 5, nag-ang personal ganyan nga opinion ni Councilor Novero. Sila kung ako yung pamangkuton mo, January of 2021 nga ganyan nga kung ginalantaw nga mas okay pa din mo. Kundi? Kasi rin niya action, Eric, lain gidya kung why na nigawa ang problema. Kung matula na ang threats ng COVID-19. Correct. Kaya kung may vaccine na gidi, kay sila niya paano magkukonsentrate na karon, rapin pa kung ikaw nga ginikanan, halimbawa, may trabaho kasagwa, kung modular nga mode sang education, pag-abot sa balay, ikaw man nagyapon matudlo sa bata mo. Correct. Paano mo tudloan na karon kung expose kaya sagwa, kundi medyo social distancing. Then, mo sila matudlo ka sa bata mo, suksok ka sang face mask kag distansya ka mo. Pero sila nga tiining nga mga sistema, although nga nakita niya subong ang DepEd, sa Bacolod yung paninguha man, in fact, supportado nila ang ining ginahimo sa DepEd, pero sila nga hindi ni madali-dali, while abot nga mag-o ining sistema, ang proseso, gina, why para na pamakalang kinanglano na aksyonerik mo, sa gadget. Kita mo na mo mga teachers so mga kilala, pero gani, gasulisit na lang sila yan, sa bond paper, kay dapat may print out na sila mo. Di ba, yun may tempo sila, October, makapangita paningiban kag hopefully magwa ng budget nila kay konsolidan lang sa DepEd ang MOOE nila hindi niya magkasarang kay kada bulan ang estimate kaya isang Bacolod head nga si Sir Richard Langre sa eskwelahan niya dira daw sa Dumanan ni siya sila niya ang ako ni eskwelahan alone portik dako ang gastuhon ko mo sa isa lang ka bulan sa pagkabilugan ini sa modular ina na mode of teaching kay di ma-print out ikaw sa kinanglanon nga mga materials. So, pag mo sila papadisol, mayo ni nga development, yet dapat siguro natin i-plus target taran kag mas mayo gid sa councilor tiba next year kung January, kung iya personal opinion. Yari ang committee chair sa Committee on Education sa Konseho sa Bacolod. If you ask me about my personal opinion, from the very start, I am in favor of suspending the reopening of classes. Ang ako niyang suggestion nga ni Tani, January would be a more practical time for the reopening of classes. Reasons are, number one, hindi kita take for granted sang threat to life, limbs, and health sa aton negosyo sining COVID-19. Wala pa kita kasiguruhan, wala pulong, wala vaccine, wala antidote. Puro lang tanan-tanan preventive measure. We don't know kung sino ang pwede matapikan. Kung makatapik sa isa, ang posibilidad ng manglaton sa kadaman dako katama. Number two, I believe personally with ako lang sa Amerika, may nagigam ka dala lang ang tingod niya. Kung nag-text ako, hindi ko kilalang number ni man. Ano ko no? Sila nga na muna ni Action Eric, madayog yung man ang panaw, ang pag-lips. Lingkuhay ko balo ko pa. Ang pag-ano? Ang sakuan ba lang, sa likurban, kay hindi mono mo? Oo, mono ko. May nag-text din siya, hindi bukas. Lingkuhay pa gani, ang likurban, ara pa gani. Sino ni man? Ba si Migot na, si Inspector de Guzman, de? Ambot pa siya mo ng number niya. Pwede na, sir, gamitan na lang stroke, gisulod sa balde, guro pwede na. Inawayan mo na aksyon, Erica. Pinagkaman nagpanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo kupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon.
Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kita, Action Art. Tayo pusok po na rin ang Action Art sa Action Firing Line. Ang balita sa New Government Center, same man ni Action Eddie Namoso with Action Brian Morden. Ito nakikita mo araw, personal opinion niya ni Councilor Renisito Novero. Kung sa kanya pagustuhan niya, butaw na lang abi January 2021. Para ka may ara pagid ba kuan tiyempo aton nga mga maestro nga mag-comply sa mga kinahanglanon dugang. Gusto man para sa akon do kaubol nga gid bla. Para sa akon personal ko bang opinion. Hindi personal ko ang opinion ha. Wala abot sang kaubol. Ang pamangkot kanito sa nung sira klase next year May, April, muna bla. Sado kaubol. Kag amon siling ko bala nga hindi pag itaya ang ikayong lawas sa aton kabataan, especially nga hindi tini makita ang kontrata ng COVID-19 nga nagapadayon walda-walda kagranda di sa bilog nga kalibutan, hindi ta pagsakripisyo ang ikayong lawas sa atong kabataan. Gusto na pagpuli karon ani bawa ang ginikanan status na may ubra. Ipagpuli sa balay matudlo pa na sa kabataan. Di way ta nakabalo kung ang pag-ubra na pagkadtoy na sa mga lugar sa diin na halimbawa maging bakal sa tiba siya yung nabaklan niya to or na tupad ito may COVID pagpuli sa balay si Inday Stoto tapikan. Hindi lain kita sitwasyon. Muna bla, hindi ta magbutang sa langalang. Kay mana ni siling bulubati aling nga trangkaso ubo sipon kahilanat kay adala ni sa hampol ka kasla kag lampunaya. Kung hindi tayo makita ang COVID, wala tunta kung may vaccine na ginman tanda okay na sitwasyon ti next year mga klase ta buksan ta nga ton sining school next year na lang abi di ba? Subong ang magirikanan sa mga remote ka barangay doon sila mismo galalain man ang system la Action Radio Philippines Standard Time alas 5:51 na kita sige sa oras na balik kita dugangan ta ang aton sining nga action balita pagkatapos lang sa aton sining importante dugang man nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
among ginengganyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginengganyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginengganyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang
regular safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Las 5:59. Ang oras ng aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Daw karami pa i-aratsada kargada chimpuko alang-alang ng ato nga mga greetings sa ato sa nga Facebook Live. Bawi lang ko sa Action Night Patrol. Action Report Afternoon Edition Friday nga presentation. Magatako pinitiporaryo balik ini buwas same time, same station. Opo diri sa aton nga mga patrol yun at reporter sin Action nga naparagad karong hapon Action John Diaz. Action Night Hopon Eden Aboso. Technical side Broadcast Engineer Nelmar Madera with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sang Bago si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinovea. Ang regular nga angkorman sa sining nga palatuntunan, talos lang ako dito temporaryo, pero tanay kita karon na 9 or 10 o'clock. Last gesto to balas 11 sa Action Night Patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbano nga nagasiling, salamat gid sang inyo sining nga pagpamati. Tubtubwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action